Yari ang mga dagko nga mga balita nga natipon subong nga adlaw. Para sa mga headlines, pila ka mga parte sang Iloilo City kag province maka-ekspiryensya sang 12-hour power interruption sa Domingo nga adlaw. Pneumonia nagapanguna nga rason sang kamatayon sa probinsya sang Iloilo. Whooping cough na record sa duwa ka lapsag sa probinsya sang Iloilo. Kagyari ang detalye sang aton mga headlines. Ginapahanda sa National Grid Corporation of the Philippines ang mga pumuluyo sang pila ka parte sang syudad kag probinsya sang Iloilo sa magaluntad nga 12 hours of scheduled power interruption sa Domingo nga adlaw, February 18. Masugod ang scheduled power interruption 6 AM to 6 PM. Suno sa power advisory sang NGCP nga ang reason sang scheduled power interruption among preventive maintenance of 100 megavolt amperes transformer number 1 sa Iloilo substation. Ang mga apektado nga distribution utilities amo ang More Power Iloilo, particular na ang Molo Mobile Substation 1 and Mega World Substations, Global Business Power Corp, Meralco Power Gen Corp, Panay Power Corporation 1 and Banuyao, kag Iloilo Electric Cooperative Incorporated 1 Pavia Substation. Nagapakita sa datos sang Iloilo Provincial Health Office Field Health Information System nga ang top leading cause of mortality o kamatayon sa probinsya sang Iloilo sa tuig 2022 amo ang pneumonia nga nagdangat sa 1,120 cases. Yari ang top 10 causes of mortality in the province last 2022, pneumonia 1,120, myocardial infarction 691, cancer all forms 474, accident all forms 300, diabetes mellitus 264, kidney disease 253, coronary artery disease 257, chronic obstructive pulmonary disease 221, sepsis or septicemia 221, congestive heart failure 200. Gani, gin-encourage isang IPHO ang tanan ilabi na ang mga katigulangan nga may ginabatyag kaangay sang ubo kag sipon nga magpakonsulta para ma-manage ang masakit kag hindi na maglala ang makatugas sang risgo. Suno kay IPHO Head Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon, posible nga wala dayon mapakonsulta gani ang top leading causes nga upper respiratory tract infection akon URTI kag acute respiratory infection akon ARI na hulog sa pneumonia. Suno kay Quinyon, may ara available nga free pneumonia vaccine sa mga rural health units. Yari naman ang top 10 leading causes of morbidity in the province last 2022. ARI or URTI 22,670, animal bites 11,611, wounds 9,436, hypertension 7,183, pneumonia 5,964, UTI 4,370, tuberculosis 2,885, skin diseases 2,010, diabetes mellitus 1,871, hypersensitivity reaction 1,573. Duwa ka mga lapsag kon less than 30-day-old baby sa probinsya sang Iloilo ang confirmed nga na-infect sang pertussis o kon whooping cough. Pertussis or whooping cough is a highly contagious o kon makalalaton nga bacterial disease. Ini nagadala sang severe uncontrollable coughing fits that can leave the individual whooping for deep breaths afterwards. Ang una nga kaso isa ka 28-days-old female baby halin sa Balasan nga amo man ang first recorded death sa probinsya sini nga tuig tungod sang pertussis. Kagang ikaduha nga kaso among 21-days-old baby sa Santa Barbara nga admitted subong sa isa ka tertiary hospital sa syudad kag naga-undergo sa treatment. Suno kay Iloilo Provincial Health Office Head Dr. Maria Socorro Colmenares Quinyon, ang pertussis masuspetsya naton kung ang isa ka tawo may ubo nga nagalawig at least 2 weeks with paroxysm or fits of coughing nga kung magginhawa naga-whoop or huni kag tapos ubo nagasuka. Ini pwede makaapekto sa tanan nga pang-edaron pero mas peligroso kag makamamatay sa mga bata kag lapsag. Sa kaso sa mga less than 1-year-old, ang ila pagginhawa kasubo nga nagauntat kag naga-bluish ang color rason nga kung makita ini nga symptoms dapat nga dalon gilayon ang bata sa hospital. Bangod sini, plano sang IPHO nga mag-coordinate sa provincial and municipal social welfare development offices para sa plano nga random testing sa mga bata sa daycare centers nga nakitaan sang ubo kag sipon. Plano sang IPHO nga suguran ang random testing sa masunod nga semana. Kagamoyadto ang mga dagko nga balita nga aton natipon. Ini ang inyo ka-PN Mai Ladiao para sa Panay Balita. For more stories, check our website www.panaynews.net. Follow us on Facebook, Instagram, and Twitter, and subscribe to our YouTube channel.